Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo Action Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:59 na. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, mangonsiho kita anay senaryo sa lakat sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, good evening. Mayong gabi, action ba sa aton mga listeners ari atag naton lakat sang aton chimpo sini nga gabi. Martes kita karon, Abril 20 to 2021. Si Bising, Bagyo Bising, typhoon ang classification niya. Padayon niya gamintin na sang iya kabaskugon kag nagagiho ini siya sang mahinay. Pakadto sa naaminan nakatungdan north-northwest sa nasidlangan sang Aurora. Malayo-layo na gid man siya kag daw ay na siya epekto sa aton. Ang iyang lokasyon ari siya mga 435 kilometros ang iya kalayuon sa nasidlangan o kun east sang Baler Aurora. Ari siya sa 16.0 degrees north kag 126.0 degrees east. Kita diyan 9.0 degrees north to 12 degrees north masakop ang Negros. Area sa babaw na gini siya 16 degrees north. Nagagihoy ni siya sa direksyon na aminhan nakatungdan north-northwest sang mahinay lamang. May dala ini siya nga kabaskugon nga hangin 175 km per hora. May pagbadlos in siya masubra sa 215 km per hora. Ang signal number 2 na kuha na sa Visayas kag Mindanao, nagapabili na lang ang Luzon. While ang signal number 1 Luzon naman lang ang nabilin, ang Visayas kag Mindanao wala na signal. Sa aton nga 24-hour public weather forecast, ang mabagyuhon nga tiyempo ara nagapekto sa Catanduanes, nasidlangan nga bahin sang Camarines Sur, kag nasidlangan man nga porsyon sang Albay.
While ang maulanon kag may pagmadlos nga huyop sang hangin ari diri sa mga lugar sang Cagayan Valley. Naminhan nga porsyon sang Aurora sa nasidlangan nga bahin sang Quezon, lakip na ang Pulilio Islands, kag sa iban nga bahin sang Kabikulan kag probinsyanan sang Samar. Ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Ari naman niya nag-apikto sa Cordillera Administrative Region sa iban nga bahin sang Aurora kag sa iban man nga bahin sang Quezon. Ginhalinan nila ini si Bagyo o kung Typhoon Bising. While ang maayong nga tiyempo Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton pungsod ari nalakip kita diri Western Visayas nga seaboard. Maayong tiyempo may pag-uum-guom ang kahawaan hasta nga magalumon ng aton kalangitan. May dala lang ini siya na ligwin nga mga pagulan o kung pagtulutaliti halin ini sa localized thunderstorms. While ang nakatungdan sa Kabisayan o diri sa aton sa Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod nagapabilin nga maayong tiyempo may pag-uum-guom ng aton kahawaan hasta nga magalumon ng aton kalangitan nga may idulot lang ini nga ligwin nga mga pagulan o kung pagtulutaliti nga halin man sa gihapon sa localized thunderstorms sa aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang siyudad sang Bacolod. Kagari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin halin sa naamin na nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan northwest to southwest nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. May takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang katason sang aton nga balod. Pero wala kita gil warning advisory diri action right no. Ang aton nga high tide kag low tide, ang high tide naton karon alas 12 sang kaagahon. 0.2 metro ang kanabahon. Ang taob magabalos man alas 4:12 sang kaagahon. Nga may takusin siya 1.2 metro ang kadalumon. Kag alas 5:31 sining hapon nagtunod si haring adlaw magabutlak naman siya alas 5:31. Alas 5:55 nagtunod, alas 5:31 mabutlak bo sa aga. Kag ari kita sa 26 hasta 32 degrees Celsius o kung 78.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Si Bulkan Kanlaon kadtuan naton. Yes, sir. Wala kita may na-detect bisan isa lang ka pagtayog no on volcanic quake sa iyang edipisyo sang nagligat nga 24 oras nga obserbasyon. Ang iyang asopre o kung sulfur dioxide nga ginbugaya sinina takos sa 1453 tonelada. Sinilang sang 18 sang Abril. Medyo nagtaas na naman siya. Dason ang GPS naton kag electronic tilt meter dira sa barangay Kubay ginapadayon ini nga ginaobserbahan ang ground deformation nga may ara nga gamay lang nga pagubag diri sa nanubukan kag sa tunga-tunga sang iya nga abaga. Amo ni mga parameters nga may indikasyon sa gihapon hydrothermal. Tectonic o kon deep-seated nga nagaproseso ang magma sa dalom didto sa sulok-sulukan ni Bulkan Kanlaon. Alert level 1 sa gihapon ginapatigayon sa aton DOST Peoples in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center. Kag 4 kilometer permanent danger zone sa gihapon ina-istrikto naton. While ang palibot nato, way kita may nakita diri pagtayog Occidental kag Oriental Action Bay. So amo ni takat sa aton Jimbo sa kay Bulkan Kanlaon kag aton pagtultayog sa aton palibot sa monitoring and alert warning system sa aton command center. Sige. Thank you so much sa action. Action Bay may gabi. Salamat gid sir. Malayo-layo na gid man si Kuana, si Bagyong Bising mga kaksyon. In fact, according diri sa report man pag-asa sa national, sa Domingo pa man gid ang yagid nga paglayas diri sa Pilipinas. Pero paglayas action Oliver ti magin bilin gid siya nga duha nga patay.
Oo, sa Eastern kag Western Visayas. Duha ang patay ginbilin niya. Pero tema no, kag may mga missing man mga kaaksyon, naglambot sa 68,000 ka individual ang naapektuhan o kon 18,000 ka pamilya mga kaaksyon diri sa Eastern kag area sang Bicol. Amo ning damo gid didto ho. Perti man si Bising, pasulo simple lang siya pero damo man ang ginhalitan niya mga kaaksyon. Objective Action Firing Line. La 7-7 nantis para manantanan pinaka-importante arihwa. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time, La City Jess na mga kaaksyon subong nga adlaw Martes kita. Ari na sa Abril 20, 2021. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web, YouTube, kag sa bumana aton sa nga Twitter account bukas na para sa inyo tinana. Ang aton sa nga text hotline sa 0963-7570874. Ayo lang ko sa text hotline kag sa aton sa nga live stream dira kung maghatag sa inyong mensahe 2 to 3 liners lang. Kung magsobrada do aside nga mababasa ko siya actually tanan-tanan pero kaluluoy sang iban nga hindi ta malabot ano. Nag-end na lang ta sa program naton, ang iban di ta mabasa kay tuman kalawig sang iban. Ayo lang ta, salamat gid sa inyo paghangop ano. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Toblas 9 takta sining gabi, set back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina-gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Gin-update naton ang kamatayon o kung pagpatay kay Mr. Marton Cue Makaaksyon makaligad ang isa ka semana. May ara sang update according sa PNP. Hindi lang duha ka salakyan kundi 3 ang posible ginasakyan sang ining mga sospitsado mga kaaksyon.
Undi unang reporto van kag Starex sa sining nga update may ara sang isa pagid nga Innova nagaduag sang itom nakit-an sa CCTV dira iya sa Barangay Quezon naglusot mga alas 9 tubtob las 10 sang gabi. Pagkatapos ang ginluthang mga alas 8 ining biktima mga kaaksyon didto iya sa may Emeralds Arcade sa Center Mall sa siyudad sang San Carlos. Magluwas sila mga kaaksyon according iya sa task group or task force. May ara sila sa paghimuon nga pagpatigayon sang cartographic sketch no sang tawo nga nagutod sang sanga sang kahoy sa diin nga ini siya nasiplatan man sang bodyguard mismo ni Kwe. Amo to maga-describe sang hitsura sang suspect o kon posible isa man sa kabahin sa mga suspitsado. Action firing line. Amo to siyang ginamuno nga nagsakay sa tricycle matapos niya paksion ang nagabungay-ngay nga sanga or dahon man lang kay basi sa gabal sa according sa report sniper ang nagtiro mo. Action firing line. Sa iban nga balita makaksyon sa aton nga pagpangalagad may connection sina ko ti ginlubong na kaina si Kwe makaksyon didto iya sa syudad sang San Carlos ginopdan sa tuman kadamo nga mga salakyan ang nagkumpanyar sini no mga kaksyon mga suod nga pamilya public officials diri sa Negros Occidental kag ang mga supporters sang nasambit iyan nga biktima. Action firing line. Kadamo sang nagkumpanyar because nga si Martin Kwe dira sa 1st District nakilalan gini siya nga giver mga kaaksyon. Although may ideya kita nga ang pundo o kon kwarta nga ginapang provide niya sa nagapangayo sang bulig hindi personally halin sa iya bulsa, halin man sa kwarta sang gobyerno pero siyang nagapadihot sa pinakasimple nga paagi mga kaaksyon labi na gid sa mga hospitalization. Action firing line. Ang iban nga balita lokal makaksyon sa aton siri nga pagpangalagad Aryo, ang mga balita karon diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon i-check ta with Action Dale Salazar karon dugay-dugay kay ang returning residents nga may expired nga swab test result kag naabtan sang moratorium ginaingganyo nga magpa-quarantine sa facility sa syudad sang Bacolod. Aside gani sa quarantine, dapat i-swab test ni sila pag-abot pagidi sa Bacolod para masigurado pagid, ano? Samtang Committee on Environment Chair Councilor Lopez magasapol sa Sindro Bago Chief sa Biyernes angot sa pag-update sa pagpanapas sang kahoy mga kaaksyon. Action firing line. Kumusta na ning kahoy da? O, nga pinangpunggol sang DPWH, DENR kag Sinro. Action firing line. Amo ning tatlo gid kaahin siya sa gobyerno nga ginatulok kag ginapasibangdan sa ning pagpangpunggol sa mga nagapahimunong nga mga kahoy dira sa may old airport mga kaaksyon. Action firing line. Sige, ang iban nga balita karon gikan man sa probinsya with Action Marlon Hinovia. Check na to ni karon kay Ariho sa probinsya COVID-19 bubble ginatingwaan nga mabalik sa Negros Occidental. Action firing line. Amo ni pinaka-epektibo hong babol-babol nga ini last year kung nga ang nag-slow down ang pagsirit sang numero ni COVID-19 because sining bubble mga kaaksyon hindi gamanibog at para sa aton para pagidni sa mga travelers naton to secure sang ila sining kaugalingon before mag-step in sa ila sining puloyan. Action firing line. Sige, last 9:15 na. Karon man tutukan ta ining community pantry nga ini kay sa bilog nga country ginhimo ini nga typical sa sini nga mga tiniyon. Action firing line. Pertaining pantry-pantry nga iniho nahimo iyang hambal ko sa inyo kagabi gin politicize. Gin politiking ini siya. Subong ya may mga red tagging na naman kag may ara na sang permit nga magkuha dapat ang sinuman nga naga-organize sining community pantry nga ini nga ibutang dira sa tagsa ka mga barangay. Action firing line. Nako naman ang DILG nagpasamong-samong man.
Pero may punto man ang day LG mo check tanay black karon kung anong kahimtang sini pating PNP. Action firing line. Last year, GC6 na sa aton sini nga pagpangalagan. Action Brian Morden. Action firing line. Antes kita magpa-plastar diri sa mga balita lokal, mangonsiho kita sa mga bulobalita man dito sa national mga kaksyon. So far, ang mga balita sa national subong, puro tanan community pantry. Pero nahon, kulang ni si COVID-19 kay subong nga adlaw, maayo kay nagnubo-nubo ho. Sa subong adlaw nga record, sang DOH mga kaksyon, nagnubo sa 7,379 ang positibo. Sa diin, nagdangat na sa 953,106 ang total iyang positive sa Pilipinas. Pero umpisa pa ni sang nagliga na subong pila na lang aktibo, diri mga 100,000 plus. No? Ang nag-alalayo subong adlaw, pwede kadamo, no? 21,664. Salamat gid sa Ginoo, no? Nag-alalayo ini sila naka-recover sining COVID-19 kag ang kabilugan nga nag-alalayo na naka-recover sining virus is 809,959 kag ang patay nga dugang subong adlaw 93 sa din nagdulong man sa 16,141 mga kaksyon. Action firing line. Gasaka man ang hilanat niya sining nasambit iya nga si COVID-19 cases dire sa pungsod Pilipinas. In fact, ika-27 na kita sa may nga pungsod sa may pinakadamo nga kaso sang COVID-19. Sa palaboton nga mga sinimana makaksyon may mag-aabot nga vaccine dire sa pungsod Pilipinas. Inilain naman nga vaccine makaksyon ang paaboton naton kag ini makabulig diri sa aton nga amat-amat kita nga ma-vaccine mga kaksyon no? Diri sa pungsod Pilipinas sa maabot nga mga simana. Amo ni ang Moderna. 200,000 doses na naman ini ang ginapaabot sa bulan sang Hunyo. Action firing line. Speaking of vaccine sa gihapon, guidelines, kinahanglan na bag-o sa paggamit sining vaccine nga si AstraZeneca mga kaksyon. Action firing line. Okay nanglan bag-o ka magpatublok rather sining AstraZeneca, basahon gid ang mga guidelines ini. Like for example, abi sa mga edad nga dapat gid lamang turukan. Dumduman yun do nga pinauntat sang DOH ang naga-edad sang 59 panaog. Bangod sa mga report dito sa Europe countries mga kaksyon nga mga blood clotting sini pero subong ginagamit man diri sa aton sa 60 pataas nga edad. Action firing line. May man kay ginaideahan sa aton sini mga otoridad ang ini nga mga bagay-bagay para hindi man ta magproblema. Pabuasan ko ni blang report regarding sa mga pagtuon nga kunuhay ining si COVID-19 subong mga kaaksyon na ara na sa malanghap na sang tawo posible nga upod sa hangin. Action firing line. Hindi man galing kay hulaton taman ang kuana ang palayag sang World Health Organization. Pero hindi ini lang istorya sang pagtuon nga dira lang kamo atubangay. Bisan hindi droplets kun gatubangay kamo kag magpus nga ikaw paagi sa imo ginhawa posible nga ma-transfer man sa imo dira mga kaksyon. Action firing line. That's why nga ginarekomendar gid sa gihapon ang paggamit gid ya sang face mask, face shield kag iban pa kun ara ka sa pampubliko nga lugar. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon sa national ti are no ang naga sadya subong nga istorya sining community pantry makaksyon kay una diri ang National Union of People's Lawyer mga kaksyon o kon NUPL nagpalayag ining si Indre Olalia ho nagpalayag nga may ara sang profiling nga nagluntad gikan iya sa otoridad batok sa mga naga-organized sining community pantry mga kaksyon. Action firing line. Ini matapos nga nagpalayag man ining si Ana Patricia, organizer ini siya or ginatawag nga bang maginhawa community makaksyon nga ginpauntat sila kag nagwa ang mga report nga ini sila redtag. Ay nano man nga sa mga redtagging man naghimo lang ni gani isang ideya mo. Action firing line. Sunod diri sa inyo PL, siya ay
Ti dapat tutukan ini sang gobyerno kag ang inyo PL nagpalayag paano irdag ining nagahimo lang sang inisyatibo agod makabulig iya sa mga pigado nga wala-wala na gid. Action firing line. Ting iban to wala na nag-open kaina sang ila sini nga community pantry ikinahadlok. Imagine mo na nga irdag timo iya, di ba? Action firing line. Pero ang PNP diri makaksyon labi na gid si PNP Chief General Dibold Sinas nagklaro nga wala sang profiling nga ginahimo ang PNP sa mga naga-organized or nagahimo sining community pantry nga ini. Action firing line. Titod man diri sa Bacolod kagabing na interview ko, do wala man niya organization, do grupo-grupo man ni sa mga kabataan kag mga amigahay kag mga barkada nga sige mahimo ta sini do way man ni sila involved sa mga kung ano nga mga rally protesta daw kung ano nga grupo di nga mga rallyista. Action firing line. Kung kisa may mga nagahimo man istorya mo para lang gid istoryahon bla. Action firing line. So dire kay Sina siya waay siya ko may pulis gid man nga nagapadulong nga ara sa lugar nga ginapabutang o kung ginabutang ining community pantry nga ini because mga kaaksyon nga inang gusto lang ipatuman sang PNP ang health protocol or standard para magdistansya gapon dira alcohol kag iban pa kay ang mga tawo tuod galilinya kung kaisa kung wala pulis naga nagadikitanay man. Action firing line. So amo nang gusto matabo iya sang PNP mga kaaksyon at least na intindihan naton no. Ginpalayag man diri ni DILG Secretary nga si Eduardo Anio nga ang pulis dapat hindi gidya magpanghilabot sa sinang community pantry nga ina kundi magpatuman gid lamang sang health standard, protocol standard gihapon. Why na sang iban pa taliwas ini sa mga report nga mga red tagging kag ginapauntat ining community pantry nga ini. Action firing line. Ti at least naklaro ta subong. Naklaro ta ni subong sa DILG kag diri sa Bacolod ti kina na istorya ko taliwat na interview ko kagabi. Sila mismo na kibot man ni siya nano ini amo niya kusang loob niya amon. Why niya sang behind sini nga kung ano nga mga grupo, kung sino nga mga politicians, kung ano man dira amon niya, barkadahay lang kami diyan nga sulod sa utok namon, kinakita namon dito sa national nga mo sini. Action firing line. Subong nga gabi, naga-monitor ni sila kag kamay pa, no, nga makabulig ining information nato. Now, kaina naman, ining si Interior Local Government Undersecretary nga si Martin Dinio nagpalayag nga dapat ang tanan nga mga naga-organize nga naga-put up sining community pantry nga ini magkuha sang permit gikan sa LGU partikularmente na sa mga barangay. Action firing line. Gaibwal ang mga tao sinano na ini mabutang ka lang gid sang pantry mo na sa kilid sang sidewalk da photo kuan mo gid sang kuan mo gid sang permit iya para ano hindi man na sila gali naga-income da wala man na sang gina-generate dira ang nagbutang da kay for free man ina kag ginatawag man nga give and take dira mo. Action firing line. And pag may ichindi naton kundi una ka mabutang daya sa inyo sining lamesa da like for example kami ni action an abi nga duwa abi siyempre una kami duwa pa makalda sa mga utanon kag noodles kag pamutang da o inahalin sa bulsa namon kag ina paamag sa iban nga may gusto, may luyag nga magbutang manda para at least ng iban magsunod-sunod na kag may kwaon da ang mga utod ta. Action firing line. Ay sus ko mga kaaksyon ti amo ni nag-ibwal sila nga kwaan pa ni permit for what? Do amo na abi. Pero sa pag-insyende naton diri mga kaaksyon, ining permit nga ini nga kuhaon sa mga organizers ining community pantry nga ini mga kaaksyon. Gusto lang nila nga ma-monitor sila sang barangay the same gihapon ang tinutuyo nga dapat ipatuman ang health protocol standard. Action firing line. In short, si barangay dapat i-monitor nila ini or pwede nila butangan sang barangay tanod sa area kay tikong kaisa ini mga utod naton pangkang istorya iba naga-isduganay madamo naga-disuganay bla rather nagadikitanay tikong may tanod at least mataha-taha man sila. Action firing line. May nagakatabo gid man tod nga mass gathering. Ang pamangkot sang iban mabayad pa sila iya sang barangay permit nga ini.
ina ang gusto naton nga himaluon mga kaaksyon. Kay pag-intindi ko do for bayad, wala ni bayad, libre lang ini. Action firing line. So diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, I understand sa silay may ara na sang kaangay sini nga community pantry makaksyon. Ang Calatrava PNP nag-inisyatibo man, ang Escalante PNP nag-initiate man mga kaaksyon. Kaya diri sa Bacolod bisan diin na lang subong may ara. Action firing line. May ara sini mga kaaksyon, pero ang question diri, ano karon ang papel sang barangay sa sini iya nga community pantry action kay nga bisan sin-o dira pwede makahimo sini kung gusto nyo nga magbulig sa aton sini nga mga utod. Online sa firing line. Sa aton nga linya ABC President diri sa syudad sa Bacolod, we have Councilor Barangay Kapitan Santa Coling Lady Gles Gonzales. Ma'am, good evening. Good evening, Action Bright, kag mayong gabi sa tanaw na listeners ng Action Radio Bacolod. Aha, sa Johnny Ma'am kay pating community pantry nga ini nangin talk of the town subong dugangan pag ito sang babae nga hinakwat niya isa ka tray sang itlog. Nag-viral sa subong kahoy-anan gigindulot niya sa pamilya niya, ano? Anyway, maging panilag bla. Anyways, ma'am, diri lang kita gamay malaning akon, ma'am, pero damo sa nagapamangkot kay damo gusto mag-organize sining community pantry nga ini. Ano ang papel sang barangay subong, ma'am? According to the DILG, dapat magakuha sila sang permit sa barangay. May mga initials nga mga communications from DILG through barangay, ma'am? Okay, so Action Bright, no? So, kagina, gintawgan natin ang DILG Bacolod to confirm regarding this statement, no? Kay kagina, wala pa man na-receive any communication ang barangay, no? So, in fact, buwas pa inipadala ang press release na gin-issue sa DILG, no? So, ang ato na press release, naging ni Secretary Anyo na hindi na siya permit Action Bright. Instead, may ma-coordinate lang kita with the barangays para sa compliance ng aton na health protocols kag ang aton pagid na, of course, kung nag-obstruct kita sa dalan, no? So amo man na siya Action Bright gugin clears ang DILG national signed by Secretary Anyo na wala iya permit, no? Kay this is bayanihan spirit gani sang aton ng mga pumuluyo kag being part of the government dapat i-appreciate ni kag suporta ka, no? So no need of that permit. Instead, coordinate lang kita sa barangay para ang protocols ma-observe nato, no? Okay. So of course sa barangay level, Action Bright gina-welcome ang ini ng mga bulig, Action Yes. Bright. Kumbaga, India business permit ang bot silingon diri sa DILG, way abigin specific ni Dinyo, no? Ang bot silongan diri kadto kamo sa barangay, kuha lang kamo to papel nga nagapabalo nga hari kami di at least base si barangay kapitan mag-provide sang barangay tanod or anyone nga maka-check sa area abi to monitor. Ma'am, damo man lang nakasimple, ano? Yes, correct, Action Bright, no? So, kagang ato na tanod, basi bilang expectation naman sa pumuluyo is pag-provide kita tanod. But not all barangays can provide at this time, no? Kaya ang ato na seal-off areas, kadamo, ang ato na monitoring gina-use ang barangay tanod, no? So, most probably ang ato na tanod mapass by to check sa compliance naton kagang ato na other man para sa pag-observe naton sa health protocols in this COVID. Dapat dumdumon sa mga organizers nga ang virus subong ang grabing transmission is local transmission na. So dapat mangin alert kita kag mangin precautionary ari dapat ipatuman naton sa mga nagalilinya, ma'am, ano? Yes, correct, Action Bright, no? So, of course, ginapasalamatan ta ang mga donors, ang organizers, no? Ginaiya, one way of showing how Filipinos care for each other, no? But ang aton lang is i-encourage ta ang mga naga-line up, kag ang naga-bisita sa aton na pantry, na i-wear mask, as much as possible, ang face shield, kag ang social distancing gid nato, no? Kay amo gina siya ang aton na kay kataas ang cases na. So meaning si organizer, ma'am, dito siya makadto sa barangay kung diin na situate bing iya sininga kwan, iya sininga community pantry, abi ma'am, damo sina, ana? Yes, correct. Actually, coordination mo lang ni siya para at least aware si barangay na may activity kita dira sa inyo na area. Why ni bayad, ma'am, ha? Libre ini?
Yes, so gina-clear na to, no, all over 61 barangays, no. This is the voice of 61 barangays. So this is for free coordination ng gid ang barangay mabulig pagani sa aton sa compliance ng health protocols kag kung ano man da ang mabulig na to na ma-extend sa barangay level. Yes, amo man lang ang akon mama kay kabalo ka kay ina pagwa sining reports on the LG nga daw medyo may kakulangan man. Tay mga tawo ang iladan nga ang iya sining nga ilang reactions hindi gid manami puro tanan negative. Puro negative Yes. kay yes, go ahead ma'am. Yes, correct. Nang kung biskan ako man sa ila na situation, mag-react kita kay na may permit pa kay ano siya, love offering, you know. So, at least na-clear out na ina. Rest assured na no fees will be collected. Yes. Kag, nang let's work with each other, action by. Ari dano, ang Baldi Sunday LG ho may atubangon iyang konsekwensya si barangay kung hindi mag coordinate ining ang barangay mismo hindi mag-coordinate man sining pantry nga ini mo. Oo. Okay. So, kung ano na responsibility ang ginahatag, there is a consequence, no? So, at least gina-clear tagid na may ito dapat yung official notice from the ALG, no? So, confirm na to na no permit, no fees will be collected. Instead, coordination na it might be verbal, pwede man na depende sa barangay man. Yes. But ang aton ginaano is ang health protocols. Hindi kita gusto nga may masuspender naman nga kapitan bangod gid lamang sang amo sining community pantry nga ini. Yes, kaya ang intention is good, Good, kaya beneficial for everyone, no? Aha. So, cooperate lang ang tagsa-tagsa. Sige. With that, ma'am, thank you sa oras and mabuhay ka. God bless. Halong kita tanan, ma'am. Thank you. Thank you, Action Boy. Keep safe. Yes, ma'am. Action firing line. Klaro ha, way na ta dapat kabalakan sa mga naga-ibwal kaina ti subong nga gabi na klaro na sa aton sinuhuna-huna libre ini magkwala kamo to gamay nga papel sa barangay to inform the barangay council abi nga ari kami di agud i-monitor kamo. Regarding naman iya sining profiling nga ini, tigin klaro naman gani ni Sinas, Dibold Sinas nga wala sang profiling. But may ara gyapon sang naga-doubt sini mga kaksyon. Action firing line. May naga-doubt gihapon sa Nugayana, may ara gina, hindi lang sila manugid, pero ting pamangkot nga i-profiling tani sila nga ang i-check taning ilang nga personality. Sulito naton gani diri sa Bacolod, ining isa ka milk tea daga niho baligyan milk tea malanang nagbutang da sa gwasang committee i-profiling tanisla. Action firing line. Do hindi ko makita ang pinaka-point kag pinaka-logic balakon nga ang i-profiling ni pero tiya mo na may mga justification, may pagklaro na diri. Pero diri sa Bacolod ay action an ang kapulisan naton ano abi ang ilang papel di subong agin paabot ano kay do halos diri tanan sa Negro Subong, daway paginman outside sa Bacolod, ano, magluwas lang sa pulis mismo nag-initiate sa Calatrava kag Escalante. Kag sa silay under ini sa paginchindi ko may under silay government, i-check ko lang ini ang ginbutang mandira. Action firing line. Oo, pero para maklaro taman subong nga gabi kung ano gibalang mga profiling nga ini, kay diri sa Bacolod may nahadlok Action Oliver. Ang gin-interview ko kagabi, ginistorya ko liwat siya, ay, dumakulbaan man tas na nabasa, gini namon sir, ti amuning sitwasyon, balaho, dumuni-muni mo na. Action firing line. Oh, pero ariho para diri lang gid sa lokal, abi. Online sa firing line. Sa aton nga linya, again, ang suki naton duwa na kagabi si, Lieutenant Liberty Injapping, spokesperson sang BCPO. Ma'am, good evening. Mayong gabi, Action Brian, kag mayong gabi man sa tanon nga nagapamati sa imo programa. Gin-mention ko while ago nga si PNP Chief General Dibold Sinas nag-clear na nga wala sang profiling nga nagkahinabo sining community pantry nga ini. And ang katabo, ang pulis ginapadala sa area to monitor sang health protocol gid lamang. Reverse ina kag contrary ina sa mga nagagwa subong like inyo PL nga may ara sang profiling kuno according to them. Sa Bacolod di ma'am, ano gid ang pinaka-ginpadala nga information from National Headquarters regarding sini mga matter, ma'am? Yes, ang aton nga Bacolod City Police Office, Action Brian, no? Wala kita sang may nabaton nga instruction or
memo halin sa aton nga higher office Okay. nga parte sang profiling nga ginaaligar Mm. sang mga grupo nga ina, no, wala kita sang ginahimo nga amo sila nga aktibidades batok sa mga organizers sang ining community pantry nga subong naga-exist diri sa syudad sa Bacolod. Mhm. So wala dapat sang kabalak-an ang mga utod ta nga nagahimo sang kaangay sini nga bayanihan na inisyatibo abi ma'am starting tonight. Mhm. Kay ibandi base hindi pa ginanakuha ang complete details from nationality tonight batian nila at least sila mismo sulhay sa una-una inila kay ibandi simple man lang manog barkada sa nahambal ko na nga naghimo sang kaugalingon nilang inisyatibo nga magbutang sang lamesa dira amo nang iban daw ka nahadlok man halin sang kagabi nga na may nagwa ining information. Mhm. Yes, wala nang kita sila sang dapat nga kahangawaan, no, or kadlukan nga may ginakandak nga profiling batok sa ila sa mga organizers gani, no, kag suliton ko man ang hambal ni Councilor Gonzales Cagaina. Mhm. Kag ang message man sang amon nga Chief PNP si General Debod Sinas Mhm. nga ini bayanihan spirit kag gina-welcome ang ini nga mga lihok sang aton nga mga kauturan Mhm. agod nga makabulig sa aton kapareho sa Mhm. sini nga oras sang pandemya. Yes, kanami ma'am, at least batian nila tonight. Now, dito sa Luzon area, Metro Manila, mga tao to, I'm sorry to tell the truth, bala makitanta sa social media, nga daw ay nagidisiplina kung kisa kon nagalinya to, nagtukluranay pa, nadula ng health protocol. I understand diri sa Bacolod, kadisiplinado sa mga tao. In fact, kay nasa 12th Street, diri sa Bacolod, kita ko, may nagalilinya, gidya kag nagahulat sa ila turno nga magpudyot sang ila gusto nga kuhaon, ma'am. Diri sa aton daw hindi gid man ni kabalaka gid sa health protocol pero may ara sang advice ang aton sini nga director sa BCPO to padala to send a police abi dito sa area sini mga community pantry ni kado kadamo nas Bacolod. Mhm. Yes, now diri sa Bacolod City, nalipay man kita nga hindi pareho sa ibang nga lugar ang dinaguso sa mga tao para magkadto sa community pantry. Kag kainaman, sang nag-conduct kita sang meeting with all our station commanders, mga section heads, diri sa Bacolod City Police Office, ginrelay na ina nga instruction na istrikto naton kag sekyaron gid ang compliance sang mga community pantry sang aton nga safety protocols, no, wala kita sang problema sa pagpatigayon nila sang ini nga voluntary nga act of giving Kindness. no, pero kinahanglan mag-observe sila sang minimum health protocols pareho sang pag face mask gid pagsuksok Yes. amo man ang face shield kag ang aton gid nga social distancing Yes. na i-maintain gid sang aton nga mga kauturan nga nagakadto dira. Oh, ang ako na gani kung naga-monitor subong ang mga naga-organize sini butang sila gamay nga daw placards o kon daw tarp sa kilid, ma'am, no? No face mask, no face shield, no pulot, no kuha. No nabi, no? Yes, pwede gid, no, kanami pag sina nga dugang initiative parang while kanda kita sang maayo nga pamatasan nga pagpanghatag, pag-share sang mga blessings, sa gihapon naga-maintain kita sang aton nga safety nga mapaluwas kita sa mga pag-spread sang COVID-19. Aha, at least tonight kompleto kita, ma'am. Sa Escalante kag Calatrava, may mga kaangay na ni sila police mismo, ma'am, ha, nag-initiate sini didto. Congratulations sila. Kabalo ko diri sa Bacolod ang trabaho ka police di basta-basta kadako sa Bacolod. Pero kamo, ma'am, huna-huna man kamo nga mag-put up man sang community pantry every station. Sa kaina, no, na-discuss man aton ina, no, kago aton pa ina nga pagaplanuhan kago kuhaon pa ang consensus abi sang aton nga city director or instruction niya pati dira kay malahapos man lang magpatuman sina kung ara na ang instruction gid sang aton nga higher office. Kag ang mga initiative kung mag-isa kami sa pagpanumdum sang amo man sila nga lihok pareho sa mga kaupo namon dito sa may Nopo. Kabalo ka, ma'am, inang ang mga info nga nagakabaton din namon
Siya nami niya kay wala ni listahan na ya pudyot-pudyot ka lang da. Damo na pala. Oo, gani, no? Mhm. Oo, wala na kinahanglan nga magpalista pa, kundi nga kung may ihatag ka, mahadto ka lang kag magtuhol dito. At Aha. kung may kinahanglan, pwede ka magkakuha. Basta Mhm. sa nagakaigo lang, kag sa enough lang sa kinahanglan mo. Yes. Aha. With that, ma'am, salamat sa mga time. And again, wala profiling. Kundi ginahimo sang police to monitor sa area agon magpatuman sang standards sang health lang gid. Amo lang gid, ma'am, no? Ah? Yes, wala Aha. sang profiling. Kag ang Aha. aton niya, nag-check gid lang kita sang Mhm. ilang compliance sang safety protocol. Yes, ma'am. Mabuhay ka, ma'am. Good evening. God bless. Thank you, ma'am. Mayong gabi, kag madaw man nga salamat, Action Bayan. Yes, ma'am. Action firing line. Okay na. Balik na ka mo display buwas. Ang why nag-display today kay base i-profile ka mo. Base i-resta ka mo sa mga red tagging. Team police mismo nagpalayag na wala. Action firing line. Pagdating sa botohan, halos lahat sinusugod nyo, pinupuntahan nyo. Ngayon, ang kailangan namin, kung hindi rin sa amin, maliliit, hindi rin kayo aangat. Congratulations sa mga private individuals. Ano? Nga mo nag-initiate sinitaran na naghimo sang tikang kanami gid batyagon. Action firing line. Okay, sige, amo na. Ano kag may giman rason nga i-profiling mo ni sila do kalay. Doon di gid dugay ko nga pinsan do ka kadlaw ako nga do nga kiwi na ginang sitwasyon ta maginamo sa di ko himuon ta pa sila. Action firing line. Salamat sa PNP sa Bacolod sa kuha na hatag sang information regarding cinema action. Good luck sa ton tanan-tanan. Ato man na nagalilinya didto, abi kay isa man kamo magkuha. Dave Action Oliver. Ay, ang iban niya kay pagkatapos niya kuha manago sa likod. Dugay linya naman sa liban, iban ilis lang bayo. Action firing line. Hindi nyo man pag-amasina kay karon inabusar na iya. Tagain nyo man tsansa ang iban. Remember nga ang nabutang nga sulat dira sa tubangan, kuha lang sang kinahanglanon mo. Hatag lang sa masarangan. Hindi kay puluton mo yung isa kalamisada. Action firing line. Sir Dennis Perma naga-monitor, ano? Dito sa Manila, yan, nag-viral ining babae, matapos nga anom gid sila kababaye, sinulong nila tuya ang isa kalamisa, Action Oliver mo. Kakadlaw pa ko sa isa kababaye, kaya may ara siya sang sako bag to Action, ano? Butang yes buli idiyo sa short sa diblao. Galakat sa dalan nga tublang makadto ya sa gira yang pudyotanay na nimo dapat dalan ta niya sludlan. Action firing line. Pagkakita na sa isa kalamisa to sa tubang sang dako nga balay to ay nila dumugon pala kaga ang isa gito ka babae nga tambukon ho nga chabihon pro sexy chubby amo na kuno bago nga sexy subong mo chubby sexy no. Waya bala hako pang isa ka tray nga kun imo gito isipon tag 750 bilog mga 280 ang sa to ang presyo. Action firing line. Keyboard sila, may CCTV, galing nga nagatamwa sa ila. Kung di subong, sobra pa sila kay Cardo Dalisay kasi ka. Action firing line. Tanan nga litrato, videos nila sa social media. Kitaon. Ti subong nga pala mo ipoy ang bagay sang sang panagang sa istorya. Balya, hindi man lang kami to ang nagkaon. Ginpanagtag man to namon stupid balay namon. Di pamangkot na may CCTV ka nga i-present ka na nagtag ka sang itlog nga isa ka 24 kabilog hinakop po to sa lamisa. Action firing line. Ang Cortes Pilipinas kung may ka-ebidensya Action Oliver nga ipresentar, ginabasura niya sa korte. Ti ako sa gina-explicar mo nga muni mo na, way gi ko kita ebidensya nga nagdaho kato isa ka itlog sa padbalay mo. Hindi gi ko empate. Action firing line. Ara sa samada ang kuminto sa mga tuman kasakit nga mga istorya gikan sa publiko bangod sa pagkadahak-dahak mo. Kamay padre sa Bacolod, hindi ta ginapagsundon. Kay kabalo kita, damo iya naga-monitor sa palibot. Tati, kung mag-viral ka karon bangod gilamang sang itlog, ay, kauluya. Action firing line. Ariyo, panghabon ka sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Para magkinis, panit nyo, magdula
mabalik taman nga magnubo ang numero ni COVID-19. Action firing line. Ano ning babol nga ini? Karon paipaplastar ta with Action Marlon Herovia. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang sa aton sini nga mga kauturan, dali gid lang. Basta gani Action Ilray magbasa ko galinumpat na sila. Noel Amar, good evening. Araman si Manong Idilaos, Almira Lima Lazarte, Jenilyn Kibite Banduha, John Carlos Silab. Ay, may gabi na kay Mr. John Carlos Silab sa Barangay Takuling. Salamat gid. Maayong gab iman kay Manjo Arnijo, Alma Gonzales Posesion. Good evening, Sombray. Napablatter ko na ang UPSO online lending. Yes ma'am. Salamat gid. Nag-text sa akin kina, subong ko lang nabasahan nga mga kagabihon, no? Sige ma'am, good luck tira sa imo kabay pa nga kuana. Di ka na lang na ma'am magsapak sina ma'am Kay sa nambal ko na kagabi, posible nga hindi naghatag ka man sa nakatawag ka siya, save niya ang imo number to kag nag-apply ni siya sa application na blang online lending, na kag may ginapamangkot na da ang online lending nga kon pwede tanan nga friends mo or i-open ang imo sining phone book. So makit-anak nila to tanan-tanan phone book mo dito kag once way nagbayad ng tao tanan nga nakabutang to sa phone book mo pang tiksa na niya sang ina nga online lending kag pamahugon para nga magbayad atong nag-utang gin mismo. Nan. Si Jassy Nunez, good evening Sombray, tamyaw lihog kay Tatay Turco gapamati subong salamat. Homa Limina Araman, si Bob Esponha, good evening Sombray, good evening mga kaksyon, greetings from Murcia. Leo Talaban, greet di taga Manghanoy, La Castillana. Keep safe always. Noel Amar, Sir Bray, known ang bakulod sang tapas tubo. Subong ya, tapas, kahoy na naman. Si Lanskit Makilan, good evening, Sumbray, watching FB Live from Barangay Matabang, kag Lihog Tamyaw, Makilan family, ak Sumbray. Ask lang tani, mauntat na ni ang COVID-19. Amo ginagina pangumuyo sang tanan. Ami Rivera Araman, Neo Saison Aksumbray, good evening. Inquire lang ko kung ano ang kinahanglanon sa check point from Bacolod to Dumaguete. Kay hambal ka nagabiyahe ko no, pagbalik halin sa Dumaguete daw strict to gid. Essential track action bray. Di kung essential siya, duway na gid man iban, dapat may mga IDs lang kamuda sang kompanya ninyo. Oo, doon man lang naway na gid man sang iban pa nga pangitaon. Lain niya sang una nga grabe gitiya ka stricto mga ka-aksyon ano? Sa pagbiyahe. Oo. Janice Hondonero Villarta, Marlene Privano, naga-monitor man, stay safe always kag good evening. Paul Spat III, Ana Madri Sugbro, utak talangka gidya ang Pinoy bayanihan to heal as one, and the other way to help people is community pantry para hindi mapatay sa gutom ang mga tao. Pero isyuhan pa gidya or red tag, while in the other countries bibigyan ka ng parangal or medal of the kind of action. Sa Pinasya, masama palang tumulong sa kapwa. Jobal Trinidad, that's the sad reality here sa Pilipinas. Lack of, anong tawag sinaman? Lack of sincerity sa ilang services bala sa tao. Mangita sila sa iban nga way kung paano, but lang, hindi ko hindi sila. Ansi Kidato Sagutoy. Action Bray, good evening. Happy listening sa kay Mama Ibing sa Tangob, Purok, San Roque, Tangob, Bacolod City. Watching from Hong Kong. Keep safe everyone. Thank you. Rodora Shoko, good evening Sumbray. Lihog, great birthday today kay Sion Puntes, kag Dora Villarusa. Thank you and God bless. Ana Mandri Sugbro, daw puro kamo mga bitter sa mga tawo nga nagahimo kag bulig sa kapwa nila haw.
ay nag-inano na kamo Pinas community pantry ina kag indi communist pantry. Mga kaiba ang meaning kag spelling sina. George Gargasiran overacting aton official. Action Bri. Mga kapulisan sa Eastern Police District sa Pasig City nag-put up man community pantry gani. Na tiara man na gali. Neo Saison inquire lang ko Action Bri kung ano ang protocol sa Oriental paghalin sa Dumaguete balik sa Bacolod. Okay, amon na kagina. Yvonne Boyshare Araman, Boyshare, Alex Montesa. Sa ako lang, Sir Brian, hindi lang ordinaryo nga mga pumuloyo ang mag-install sang kaugalingon nila nga community pantry. O kon mga publiko sang barangay kundi pati simbahan man, Sir Brian. Suset Alunan, Giselle Franco, Maria Nansan, happy listening, Sir Brian. Be safe and God bless. And Bella, good evening, Sir Brian. Good evening sa tanan, halong gid always. God bless you all. George Gargasiran, community pantry is like naninda lang sa merkado pero this time libre. So wala ginlain sa feeding program. Matter of sharing the goodness of one's heart. Correct? Jocelyn Juan Gabales Guliman, good evening Sumbray. Watching live lang kami diri tanan sa balay. God bless and salamat gid. Lilia Taton, monitor lang, stay safe and God bless us all. Si Princess Aisha Cruz Araman. Okay. Mike Lawrence Esperagosa, good evening Sumbray. More than monitor ko barangay Alihesto Revelia kag Kandiasan family. Thanks gid Brian. Lilia Taton, sus ang mga private sector nga makabulig sa mga pigado dapat pasalamatan sang community. Donna Robles Prodigalidad, good evening Sumbray. Monitor from San Diego, California. God bless. Milail Uligo, live watching Action Bri. Salamat. Joby Monares is watching with you. Thank you, Gid. Grace Mitton Cousins, good evening, Idol. Action Bri watching Manville Royal Subdivision. Keep safe. Tatski Barrios Barbadillo. Good evening, Sir Brian. Dennis Perma Araman, si Sir Dennis Perma. Thank you, good sir. Francisca Puso Madiraso. Tanya Ramos, Ana Mandri again, disiplina kag honesty ang wala sa Pinoy. Kita mo ginkawat ya bilog nga egg tray, kapalmox. Joy Delatore Magiliano, Dads Abiria. Good evening, so Brian, salamat gid sang clarification nga ginhimo nimo kay honestly gaamat-amat naman gid ko tipon sang akon i-share sa community pantry. Basta kita ya bakulod non, keep safe kag behave gid. God bless Action Bri. Salamat. Thank you gid ra sir. Alex Montesa, community mass pantry, foods and ripple of kindness. It will become a surge of unfailing love, Sir Bri. Basi sila to tani manang hindi pa sila conforme sa itlog sa mga Bana Burns. Lain naman ang imo ya sir. Amo to kon nga agin panghakot nila halos lamisa dalon na nila, Sir Bri. Colonel Gael, good evening sir. Thank you gid. Jen Oy si sir nagamonitor man, Godspeed. Christopher Redfield, maingab ilang Action Bri kag kay Mamang Ann. Ba, Piper Pursley, mga waay batasan, wala huya, sungak-sungak. Tanya Ramos, good evening Action Bri. Watching lang kami sa Case A. Hope magdamo ang community pantry sa Bacolod. Alex Montesa, Sir Bri, palihog na lang ko patamyaw si Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota with Kilijili kag Ma'am Linda Zamora Yamagishi sa Tokyo, Japan. Thank you. Diding Orias ay si Mother Doctor. Good evening, Action Brian. Ang suggestion ko na sa mga organizers, dapat mag-limit sila sang 7 or 10 items. Eksakto ina nga ordinate sa barangay o coordinate sa barangay kapitan or purok president kay basi mga may kaya pa na nga gakuha kaluoy sang pinaka poorest of the poor. Kay kon ulihi ka sa pila kag maubusan ti ayawan ka na pila wala ka gali kuhaon. Tapos ang email wala na FB kag TV o radio. Do pareho man lang na nga hindi mo
Hindi imol gintagaan kag wala control iban gadala basket basi may kasarang palaban gakwa. Watching firing line every night ng Rose Sario, mother of Ranel Sario sa Baslab. Yes, mga friendship na nadas dalom. Duwagi na da sila ka mga tisoyon kag si Doc may gabi kay Doc Sario, ha? Tsakto gina imunay ang ibanda gadala pa na iya ang ibang gani sa kubagan nimo. Hindi na pwede nga uruton nyo. Like for example, may kadto ka mo to, kuha ka lang isa kakihan nga kalabasa, isa kakihan nga talong, tapos may ara dabi sang isa ka bisol, isa ka ano na ganing danlog na. Para makaluto kada laswa, okay na ni kay hakuton mo yung bilong nga display na. Ikaw mga tunto ng ibang nga tao mo. Idi Adorio, may gabi ang Sombray, monitor lang ko diri Barangay Handumanan. Helen Sarita, good evening ang Sombray, watching from Kapaklan, Inayawan, Kawayan. Keep safe. Maricel Marande, ang Sombray, Akson Radio Bacolod, he always langgid ko nagamonitor. Salamat, Inday. Janet Flores, good evening Sombray, watching your program. God bless Sombray. Salamat. Virgil Pinda, ang Sombray, good evening. Monitor always from Celine Homes, halong lang ang Sombray, and God bless you always. Helen de la sa Abner, good evening, Sombray. Patamiyo lang ko sa family Abner sa Barangay Bata. Kag Valencia, Dokto family sang Tuyom from Fairview, Quezon City. Wow. Kabalo ka bang circle na pakadto sa may batasan pambansa. Ma'am Helen, ginlakat ko lang na sa una mo kaya di ko katultol. Kung magsakay ko ka bus, gasut-suot sa ilalom duta, hindi na to gali akon, lugar na kantuan ko, naglalapaw na, lakton ko. Hindi, may gata lang. Helen Zarita, Sombray pa shoutout, gali dira sa Murcia, kay Nanay Lita Makulada, Tita Nancy, salamat, God bless. Si Radjen Basak, Brian, tamyaw lang ko, wife ko sa Villa Estefania Phase 1, Fortune Town, from Bayuquan Pier, China. Wow, kalayo ba? Kumusta ka mo da? Sige, thank you, Gid. Krisha Blas Araman, Bethel Grace, good evening, Sombray, watching from Kawayan. Si Milo Hoyatin Amit Araman, Renz John Artas, Beeper Persley, basi may order sa iya isa ka tray nga itlog. Correct. Tatski Barrios Barbadillo, good evening, Sombray, pag-greet na lang sa mga tupad balay namon kay galagapok gid ang radyo nila. Wow, thank you gid. Forte, basta mo na gani malingaw gid ko magbasa. Josepa Lopez Caballero naga-monitor man. Sige. Ma-relax lang ko ha, gamay. And pagbalik naton lag ko pabalita. Ta 19 or 7:59, paki-share lang mga caption. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may Tayong kabuluga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:01 na mga ka-aksyon. Ginaendorso naton sa inyo ang antes pa naman kay Aksyon Marlon Hinovia makaksyon, manamyaw kita anay sa iba naton nga mga kauturan nga naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Maayong gabi lang kay Nanay Bukay Supe, naga-monitor sa aton nga pagpangalagad. No? Araman si Anbel Oliver, si Anver Dane, kag Torby. Salamat gid kay halina kay Manang Grace. Salamat gid sa pag-monitor. Sani boy magsipok nakatutok man sa aton sini nga pagpangalagad. Sinang Delia dira ginatamyaw man naton kag sinong Juni salamat gid sa pag-monitor. Ginapatamyaw lang nila si naga-monitor subong si Juliet Di Monteverde kag Sir Wilhelm Di Monteverde gapamati gid sa ato dito sa Canlaon na ni sila. Sa Canlaon View, Murcia Negros Occidental. Salamat gid sa inyo sini nga pag-monitor mga ka-aksyon. Sige, balikan ko iban nga mga panamyaw karon dugay-dugay, Las 8:03 na sa aton sila nga pagpangalagad. Diri sa Bacolod, subong sadya ng binalbalanay sa politika. Action Firing Line. Kabalo ka Action Oliver nga si former 3rd District Congressman Albi Benitez kag konsultan subong sa probinsya. Nagkadto sa Central Market kag nangapi. Action Firing Line. Anong butsulingon sina ni Sir Albi Benitez man? Nga tigaling kay simple guro nga tawo mga piman to Central Market sa Bacolod. Pero damo gidya na tingala, bunano na. Gasakay sa helicopter, may eroplano tapos lagaw-lagaw sa Central Market. Siya guro nga tawo dito ka underground na bla. Do ka low profile ang blaw. Pero damo ginakibot. Action Firing Line. Nga nga nagasuroy-suroy ini sa Central Market. Do ka dako gidya nga question mark bala. Alaka, do ka sa Diades Bacolod Kaya sa social media, subong Action El Rey, siya ang laman ng isyo, si Albi Benitez. Action Firing Line. Pwerte ka sa dyan, Tinamog hambal ganing nga ti taga Victorias man na saya. Way man na siya residente ris Bacolod, way abi naka parehistro. Kung gusto mo nga magpapili sa isa, bisan ano nga posisyon sa gobyerno, dapat 1 year before sang eleksyon, makapa-transfer ka na sang residency mo Action Oliver. Basta gusto mo magpapili. Pero kung botante ka man lang 6 months before sang eleksyon, pwede kaya nga maka-transfer. Action Firing Line. Balaan ta na diri na taguro mangkwana, diri na taguro mahambal nga may intensyon gid nga lain sa Bacolod kun makit-an ta siya nga magdagon-dagon kadtos kumilik da ka magparehistro ina daw kululbaan. Action Firing Line. Kag kon mag-enkwentro gid man, demokrasya man ta, Batuno na, demokrasya ta diti. Lantawon ta damo magkalaula nimo. Action Firing Line. May maglulumpat gini sa kwan mo, kada
Tita. Tita mo, damo din ka text, oh. Oh, gaburot na yung cellphone. Hindi man na iya ka siya, hotel, yari sa... mako man. So, basta gani, sumaylo na nasa Bacolod, eh. Sadya, gini man, balikan ko na black karon kayo, may mga litrato, nagalaptada. Migo to gani sa Iloilo, kundi may Albiran sa Bacolod, eh. May Ran. Si Aksyon Jun Kapulot, may Jun Kapulot, Ran man to sa Iloilo. Action firing line. Sadyang obra, pakarunan ko na. Umakon mo na yung punti ka damo, doon nag-react sa aton nga balita. Diri ko na sa balita ni Action Marlon ni Novia, nga dulong sa aton sang D3 Bio, doon nga proteksyon sa aton sa Likaw Galingaw. Capital reports. Action Mar, may gabi. Aksyon na bragi na preparahan man sa sang gobyerno provinsyal sa nga Negros Occidental, ining pag-sinulod na naman liwat na isang medyo manamo-namo nga mga inbound travelers nga magkasunod diri sa Negros Occidental matapos nga kahapon tapos nakakastigid man ang travel suspension, travel laboratorium implementar based sa mando sa National Interagency Task Force Moratorium atong cover sa hindi lamang Negros Occidental kundi sa bugos nga Western Visayas. Yes. Amo to sa mga travelers nga way anay magabiyahe pasunod sa mga lugar sa Western Visayas, halin sa NCR, Bulacan, kay iban pagit sa mga probinsya nga may madamo kaso sang COVID-19. Galing ay may ara gyapon nagsumbay nga pagkadismaya nga nabatyaga ng ato sa mga provincial government kay subong ang kaso sobra na nga 2,000 mo active cases diri. Buruti. Sa Negros Occidental kag naglikad nga tuig action bray kontane kon sige lang tubla. Maldi Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II sige lang tubi ang gina-implementar nga protocol dari sa Negros Occidental siguro nalapot ng single digit sa mga kaso na lang sa probinsya galing kay napiktuhan to sang atong resolution 101 bla. Sa nga NIATF kag kwan man kag pamahog-pahog sa day LJ to lang tagaan sang Shokos order si Amuna kundi magtuman sini action na Mar. Taniman ti subong nga nagsumbray kundi hindi mangyapon mandatory ang pagpaswab upon arrival. Kaya ambal ni Diaz kung kami din mag-implement kaugalingon nga himo namon mandatory kigan guys babaw. Amo to gani no ang yung ta na lang yung mga travelers nga pa swab test na kamo libre man na. Ayo na lang gani action bray pakit looy lang gid kun mahimo pa lang. Nagligad ka lang nga tuwing action bray daw amo na to sige na tawag nga COVID-19 bubble, COVID-19 community bubble ang ginhimo. Nahimo tanan na gali de? Nahimo tanan na? Nahimo tanan action bray. Amo to ang rason action bray nga ito rason kung nga nalapot ang double digit na lang kanamuon sang kaso kung tani. Kay ang ining bubble ni napamatud-an na gid man sa mga damo nga lugar ang sobrang isa isang pinaka-effective nga tikang para nga mapanubo ang kaso sang COVID-19. Correct. Tambal ni Diaz kumo kay balik naman pagbaton sa mga pasahero kabay ining ginatawag nga community bubble, COVID-19 bubble diri sa Negros Occidental, mamat-amat taman balik. Dapat ang sino man or taran-taran nga nagasulod diri sa Negros Occidental, dapat iswab gid para hindi mabudlayan aksyon na bray sa implement sa ginatawag nga bubble aksyon bray. Sunod sang 3 ka bulan, why gid ya naka-record ang NBA? Players man, coaches man akon staff. Sunod sa 3 bulan 1,500 ang mga players, coaches kag staff mo nga why sang natapikan ang COVID-19 ang sumbray. Di mo na ginihimpo na Diaz. Sa aton ko balik tani mayo kuntande. Angot sini ang provincial government may ara sang luyag ipahibalo kay damo pa gid ang sumbray sa nagapamangkot kali kun nanugid bala ang requirements.
pag-abot sa Negros Occidental, approve S-Pass. Mo nang una gid. O ikaduha, verified stay safe account. Mula agsubray na butang da, no? Following travel requirements. Kaya Kahit hindi man madaturi ang swab test. Ato yung 72 hours, yung results ang swab test from point of origin, kumusta na ito yung action mar? Pwede man agsubray kung valid pa 72 hours. Oo. Kung hindi valid 72 hours, pwede nga hindi ka na lang magpa-swab test o sa lugar ang ginalinan mo, diri na lang pag-abot agsubray, free pa. Amo nang ginapalabot na subong nga kung dito ka, mausik ka 4,500. Mapaswab test ka to, magsaliva ka 2,500 abi. Oo, pag-abot diri sa Negros, kung way ka to nagpa-swab test, diri libre lang. Sigurado ka pa. Yes, libre action bahay ka kung gusto magpa-quarantine, di ka na mag-police balay nyo, librehon ka man sa provincial government. May ara gid action bray sang kagulingon nga punto ni, nga ginapain si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa nagkakabalaga, magpa-swab test sila, pilakadlaw halaton nila, munang pamangkot sang kalabanan gid. Hambal ni Diaz, may instruction na sa swabbers or swab team nga subong ara nagbalik na duty sa airport kag sa seaport. Nga ining mga inbound travelers nga nag-aabot sa Negros Occidental kag magpakuha sang swab test, sila akson para yang atagan sang prioridad. Hindi na maglampuha sobra 24 oras, may resulta na nga nibaluan. Tidasig man lang gali ka tama action mar subong why naman problema? Oo. Amo nang pagpasiguro sa provincial government para at least magadahan man la na naginapot na isang paray nga magpaidalom sa swab testing. Hindi na ni pareho sa nagligad to nga 14 days hasta 20 days. Iban tag isa ka bulan ara pa sa hotel gyapon nagatamo-tamwa sa bintana kay pa result subong niya 24 hours lang Kasi sumbra ka man ng instruction gid sa nga provincial government pagi sa kay Governor Bong Lacson. Ti subong na nagaproblema pang provincial government. Kumbaga mga pagkabutang ini agsumbray ko nung naglinapta, pangimuson. Linapta ko ng mga close contact sa mga nagpositive mo. Tingiban na binlaway man lang alabi nagid ko na symptomatic ka mal imo man action mar mo. Niman amo nang ginalauman sa nga to sa nga probinsya nga kabay. Subong adlaw una nga adlaw sa pagbaton sa mga travelers naman. Pag adlaw balantayan kay base kon mag-golpe naman potsog lang. Isa ka agawon ta ka gamay action mar. Isa ka classic example ang sa Himamaylan Black kundi may nag-viral to nga video. Ginkontak ko yung hepe sang Himaylan. Kay ang hepe sang Himaylan si Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas. I-replay ko ni karon nagpalayag. Siya hindi na matuod nga wala gina-contact trace inang mga naka-close contact sa mga nag-positive. Siya kay nga akon mismo nga Deputy of Police, amo na ding leader sa anom pagid ka mga pulis nga upodya plus ang mga tao sa City Health Office in coordination sa Local Interagency Task Force. Naga-contact trace sila adlaw-adlaw gidya action mar. Tinaga-viral subong sa video nga atong naka-close contact sa positive, sila na lang kuno nagakadto to sa City Health Office ka magpaswabo. Ti Himaylan number 2 na sa nakadamo daan subong. Ay gali, una San Carlos. Sunod sila sa San Carlos City. Ay bulang gini mo, bulang. Oo, isa ng mga nagdalalambong sa bulang subay. Ang bulang na nagligad na kung ay matukipan nga damo sa mga close contact ka nag-positive. Yung bulang na sige-sige bla. Sige, oo. Ari si Attorney Ray Frando Diaz. So, we want to create a bubble in Negros Occidental wherein diri sa sulod natin tanan na ang aton nga movement free. Ang aton activities naga-expand. Religious activities pwede na. Mga kasal kadamo na. Mga lubong damo na to naghaya. Bulang sige na gani. Pero okay lang tani ito kung ang aton bubble wala gin guba sang Resolution 101. Parehas kita sang NBA tani nga may ara bubble. Olympics
may ara bubble. What does that mean? Tanan nga masulod testingan. Kay para piyo sila nga ang gasulod dira sa ila nga bubble, wala sang dala nga virus. So amo na yatani ang ideal nga gusto nga matabo sa aton pinalangga nga gobernador Bong Lacson nga sa sulod sang aton Negros Occidental bubble, libre kita magiyo, wala nahadlok nga magmasakit. Tiway na nasubong kay manghimos na subong sang lapta. Kay nagsinulod ang tanan nga wala gin test, kalabanan wala na test. Gaayo lang kita nga patest ka mo palihog ay kay hindi pwede namon ni mandatory kay kigan kami. Ang aton nga sitwasyon will improve only if we again are allowed to do the testing and quarantine upon entry. Biski na ano ta nga panghimos di sa sulod sang ining mga na-infect na nga mga positive cases, useless ni kung sige lang gyapon sulod sila nga wala sang screening process. Wala na sumbraya, dapat swab kita, no? Why gid sang malain nga intensyon ang probinsya ta para maka-curve nato ni si COVID-19 ti ayo man lang ila. Kumbaga inang ko mo gyapon nakusang loob inisyatibo sang traveler nga mag-abot diri magpa-swab lang for free man na libre tanan ano pagid-abing pangitaon tada man. Kani man mo to paghalog sa travel restrictions kundi wala to yung ginaobligar gyud na magsulod diri damo tong surprise nagdiri sa pulis sila sa ring balay. Ambal ni Diaz basi may nagpululi to nga malinaton may gagawin corona nila sa ringa lawas. Okay, may example to ni kay na si City Ad ang Black Action Bar sa interview sa Action Hotline nga may mga tao na nga naga-travel before dito sa Manila kundi nagpa-swab na sila. Pag-abot nila dire nagpositive ang gyapon, negative to sila, positive di. Siyempre pag travel nila to sa airport, wa isla kabalo sinong ila to nalabayan, natupad, hindi malikawan action mar mo. Correct na mag sobra mga cases nga kangais na mo. Pagod man sang travel history. Correct. Maginlapyan nga mga lugar bla kag mga salamuha nga mga persona. Kagamo ni bala si COVID-19 katapik siya sa mga salsalon dira labi na gid ang mga silver na ho, dugay di siya kuno maghalin action mar mo dugay mapatay bla. Munang plastada sa Blackson Brighty Balantayan tani Boss Kadlaw. Kasi si Governor Blackson may panipag-o naman nga statement may angot siri. Si Gov Blackson nagsumbray kay na isa pa sa mga nagtambong gali by the way. Lubong na pagdulo na sa katapusan nga paluyan sa kaya Provincial Consultant on OPO Hospital Operation si Marton Kui Akson Bray, no? Amo to kinasa linibo ang mga nagtambong ha. Grabe to. Oo, kalabanan nagsuksok sang panapton lang nga mayara sa nakasulat nga Justice for Sir Marton. Oo, po sa lingon nagsumraya kalabanan nga nagatawag kay Marton, Sir Marton gidya. Gov Lacson nagtampong kay na matagas mga official pati mga department head action na para kailan nagkadto kita sa Gonto sa provincial capital mga alas 11 damo to sa nakita napon nga sakay sa lakyan nila ang ila sa nga destinasyon nga dito man sa may sunod sang San Carlos. Nagpadangat sang info sa kondri sobra isa kagatos ka salakyan action mar ang nagkumpanyar kay na way labot sa naglinibo nga nagmululutor action mar mo. Nagserve mga daan nga political advisor sang pinaka mga kilala nga politiko mo diri sa Negros Occidental si Kui. Ag same time nga advisor mo sa mga pareho niya na businessman. Yes, correct na. So aranagin dulo na ginag sobraya sa family Mosuleo sang Ledesma. Dira man sa bahin sang San Carlos City. Kaksunugikan sa Kapitolyo Action Marlon Herubaya o nasa balita o nasa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial ginapadulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon. Sige, parte na sa mga swab test ni Blati. Why niya ginligwat gyapon Action Oliver mo ang 101 nga resolution sang IATF nga wala na sang swabbing sa mga travelers pag abot sa destination. Kay dito pa lang sa point of origin nila, makapaswab na sila dito nga within 72 hours. Dapat may result sila nga negative. Pag abot diri free na sila to rikta sa ila sininga puluyan. Action Firing Line. Di kon dito kamo halin sa din nga lugar, kundi mapaswab kamo to, ang bayran mo da pinakanubo 2,500 sa Laiva. Ang pamangkot batunon ay hanina. Kay ang gina-require gid mostly subong ti amo ning nasal isa ilong blatos lokon dang ilong mo.
Kaya mo ning mas pinaka-epektibo nga RT-PCR test mga kaaksyon kung COVID-19 virus ang paghahambalan. Ti 4,500 na iya na. Ang lain pag ito karon after 72 hours kung why ka nakabiyahe kay mangin useless na action Oliver ang 4,500 mo goodbye gid na. So ang mayo nga himuon sa naga-monitor subong nga mga pamilya diri nga may mga pamilya kamo nga magpauli sa Bacolod kag Negros. Kon labi na gid sa Negros nga may ara sa Bacolod way na diya mo. Sa Negros amo ni nga pag-abot diri na lang sila paswab, libre pa. Libre pa. Hindi na magpa stay pa nga hindi mo ni mo na. Hindi na kamo tumagasto kung din kamo halin diri kamo paswab lang kamo tiner kamo guro 2 ka adlaw or isa ka gabi isa ka adlaw sa quarantine facility agud magwang result dira butan tabi negative thank you gid kung mag-positive kundi secure family mo. Action firing line. Ang probinsya sang Negros Occidental ya puwerte na nga tinguha mo ti kon hindi ka magsunod sa sinanga hangyo kay hangyo lang na siya mo. Kung baga ang imo kabubuton lang nga traveler ka kay ti wala sang executive order dira kay hindi pwede kontrahon sang lokalidad ang iya sang national iya nga mando mga kaaksyon. Action firing line. Te agod nga matuman ang bubble nga ini o kung matuman nga medyo stricto gyapon kita gahangyo kumbaga naga ayo gid ang aton sa provincial government sa mga travelers nga abot diri pa swab lang ay libre ang inyo siniswab nga 4,500 libre na. Tiner ka mo da sa pila ka oras sa quarantine facility, libreng pagkaon, may nurse pa kamo, may pulis pa kamo nga bantay. Action firing line. Kag libre kamo pauli kung negative na kamo. Wala nang nasulit-sulit na to na. Last 8:23 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon, may nanawag ni sa akon Action Olivero nga naga-monitor sa akon. Hindi lang gali Action Oliver nga run Albiran for mayor. Ari pagid bag-uyo, run Jeffrey Ferrer run for vice mayor pagid niya. Action firing line. Inano si ti inagurohimo sa mga yan kitaan ta malang ni sa mga kuan mo posting-posting dabla. Way man ti diya kon sino ti ambal nila iyan niya sa mga mga negosyante kuno nag-initiate sina do sobra pa sa community pantry no. Action firing line. Nag-initiate sila iya nga para patindugon ang ini nga mga tao ti si sa 4th district niya si Jeffrey Ferrer didto ni sa Lakay Luta Gabuto iya. Vice Governor subong sa probinsya sang Negros Occidental. Ti Madlagan Vice Mayor sa Bacolod. Ti di nang maswabi ha Vice Governor ka sa Negros Occidental o kon Vice Governor sa Vice Mayor sa Bacolod. Action firing line. Pero hindi ta mabalaan ang mga tikang nila sinikiti ang ila niya kung politika lang niya amo na ning part sang kabuhi nila mo kung paano sila makaserbisyo sa tao damo na abi. Tiway manipog nga nay kung magpapili ka sa isa ka lugar. Importante ang residency mo, i-secure mo lang. Nga pwede ka na makapapili, pwede ka na butuhon or makabuto. Way gina problema, suliton ta demokrasya kita. Action firing line. Grabe ba, Albi, Mayor, Vice Mayor Jeffrey Ferrer. Sino congressman lang siniman? Lalain lang sunliber kung may maglulumpat bala over the backod, congressman ka magsailos piyak. Action firing line. Amo na yung pinakagrabe nga enkwentro sa Bacolod sa history sa Bacolod Action Oliver mo. Ang kay Anay Mayor Oka Verdiflor so nalain man to iya. Nagdaog to siya hambal nila do kwan dalalan to kaluoy pero at least nagdaog sa waygid ginalauman. Subong niya bunggo anay iniya sang mga Godzilla. Action firing line. Action Oliver bunggo anay iniya sang Leon versus Leon. Tigre versus Tigre. Basi kani sobra pa ning mabunggo sa Action firing line. Patsyan kung focus ang politika sa Negros, Aris Bacolod mo. Puerti yan mo. No? Sa diyahon tanay kay inang malingaw malantay magawa mo nis politika. Kita, ultimo malantay nga butante mga kaksyon. Timera gidya tarpulin niya nga nagalagaw. Sino man yung mga naga-negosyante nga nagapalagaw sa diman? Guro na ugot na ginisla guro. Kung Mayor Bing Leonardia lang pagdumala des Bacolod, daway naging man tadamo, reklamo, na okay man? Hindi man ni guro magtiner Action Oliver sa pila ka termino kung pigado ang serbisyo. Ti subong second term yan sa ikaduha na ning higayon kay ti tapos ng 9 years sa gani mo. Nagkongresista na ni si Mayor Bing Leonardia, subong nagbalik pagka-alkalde, nagdaog pagiliwat.
Galikiti may ara pagay guro nga nagapangita pagid sang lain naman guro nga timplada. Action firing line. Or lain naman abi nga sabor abi, no? Gakatak-an mas laglis politika may mga sabor-sabor man ino. Action firing line. So, mapati lang ko mapapili Vice Mayor di si Vice Gov Jeffrey Ferrer. Amo man to gyapon ako na. Kung makit-an ko siya nga nagadagon-dagon panaog dira sa Comelec sa kilid sang base center kag maglinya kag mag-transfer sang iya sini nga residency kag butante na siya di sa Bacolod. Ina daw dako sa tsansa nga magpapili bisi mayor sa Bacolod. Action firing line. Ang lain, pag magpakaravan sila nga ni Benitez, matsyagan ko, ay, nanuano malang man. Sige, dilalagan ka mo na, kay mawaragwag malang kami di kag mabuto malang ng mga tao. Oo, basta damo gin magkalaula. Action Brian Borden. Action firing line. Ang ini nga bahin sa aton sila nga pagpangalaga dulong sa aton Borden. Action firing line. pagbalikta balita gikan sa syudad sang Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Dennis Richard Tiboroma, mayo gani may bag-o manda nga politiko para may bag-o naman. Sila lang pirmida. Good evening, sir. Hasmin Solitano, nagamonitor man sa Dallas, Texas. Si Let's York Nifled Atsoka. I'm sorry. Good evening, Sombray. Monitor lang kami di Porok 19, Carabif, Barangay Ladgranja. Pamati kay Dennis Joyce Delfin Acosta, Bibi Jot kag Get Wilson Baby Yoki. Sige, salamat. Bibing Dagia Bautista, good evening managa monitor sa Barangay 39, Lizares Street, Bacolod. Corazon Villasis Gayo, pag-greet ako Action Bry sa Carbajosa family, especially kay Big Boy and Cielo at Lasalville, Mansilingan. Thank you. Gamonitor man sila. Si Deng Li Hong, Israel COVID-19 free. Pabasan ko ni bala kay dito sa Israel subong kag sa Zimbabwe. COVID free na to sila. Ari gani may gambalo. No need to wear mask. What is their strategy to fight COVID-19? Simple lang. Mga tao gapamati sa government, pati sa health protocol, pabaksin, kitaya, wala na lang gintaya may mabulig, mareklamo pa kag mang batikos pa kita. Na kita. So thank you gid sa information. Sa nambal ko na dito sa Israel subong, gingamit Manila ang bulong nga ivermectin na sa prangkang istorya. Amo nang gingamit nila to aside from vaccine, mga kaksyon. Marilo Kahilig, good evening, Action Bry, watching live from Barangay A-1, Manapla, God bless, salamat. Si Bon Ignacio, Naraman. Elmer Piloriana, mayang gabi, Sir Brian, watching, listening from Punta Balio, Sipalay City, salamat. Yolanda Alcagaya or Alcayaga Galiegar, gamonitor man. Ana Ramirez, kung dira na lang ang swab test, okay gid siguro kay mahal gid ang swab test. Sugot na kuya aksyon nga bisan isa pa kabulan quarantine basta makapuli lang kuya, nagutom na. Diri hindi ka na gid maglawig gani iguro isa ka 3 ka adlaw mo. Dasig na katama ang result subong. Jerome Pacheco, nagamonitor sa Paglaom, Barangay Mansilingan. Okay. Congressman Wilson John Gamboa, runner. Tunto ni Sir Richard, taga San Enrique. Kabla. Diding Antonilia, mayang gabi, Sir Brian, pariha sa Amon, Manog Puli, kami dira, pizza 3 ang Mayo. Din bala kami magpaswab, halin kami diri sa Manila, 5 kami, wala gid kami kwartanan.
For example, diri sa inyo, 5 kamo tag 4-5 ang swab. Di pila ba lang 4-5, 22,000. 22,000 plus. Tapos, kung magpuli kamo diri, libre diya. So, hindi na kamo magpaswab diri kamo paswab sa Negros Occidental. Basta Negros ang Bacolod waay, lain man ang Bacolod. Negros Occidental. Usikan nyo 22,000 na Marilyn Dilar Olvido Siquijor, naga-monitor man sa Fairville, Pahanukoy. Alex Montesa, ang away sa politika diri sa Bacolod, Sir Bray, Buaya versus Dragon, Toko versus Ibid. Abili Santa sang Ran Orola Ran, Sir Bray. Ay, hindi mo mabalaan si Anay City Administrator Jan Orola, basi Dumalagan. Randy Laustica. Good evening, Sir Bray. Watching lang kami DSB. May gabi lang da sa family Ribatado, Torino, Barsiga, kag Barsinal. Thank you again. Victor Tugaf, bayo gid malang gahapon ni Akson Bray, ano gid nakuhaan nila pwesto Bacolod how? Sadya gini mo. Vanessa May, Akson Bray, diri sa Amerika, simple lang follow lang the protocol and social distancing. Then anyone or everyone will be safe at least. Si Dennis Liwat, sadya gini daw, maswertihan gini ang mga John Subong, Sir John Capulot Rana. Sige, pagbalik ta, kayo may balita ta sa Bacolod, mga importante man nga balita. Las 8:33. Lapacho at Yerba Mate. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider. Ginendorso naton sa inyo Dale Salazar, mga kaksyon, manamyaw kita makadali diriyan. Good evening, Sumbray. Monitor kami ni sa Barangay Nagasila, Carlota, Mercy, kag Boy Salmorin, Easter, kag Carlos de Los Santos. Salamat, Gid. Okay. Diri nga piyak nga side. Good evening, Sumbray.
Action Bryce, si Vice Gov Ferrer diri nagabutar sa Maaw. So pwede na ma-change kung gustuhon niya gid, no? May mga tarp manggali na galinap, tama di siya. Good evening, Sir Bry, mangkot ng kukon ang tanan nga pensioner may kuluhaon nga kwarta sa SSS kag SIS. Di ko gini masabat, subong check lang naton, ha? Good PM, sir. Program manyo sa Action Radio. Okay, salamat. Karen May Ramos Mobo, Masbati. Salamat, gid. Si Sir Sunny Boy Magsipok, salamat gid sa information diri sa ato na. Kaya ang isa ka barangay sa Barangay Lagran, ha, sa La Carlota, subongo, grabe man ka stricto kay mga nagpala si Timan. Rona Rehida Trava naga-monitor man si Matrion upod kay Tatay Teddy kag Inday Priya. Baby Butchok naga-monitor man sa Valia Dulid Makaksyon. Piper Persley Araman. Sinong Joe dira sa Don Salvador. Thank you gid sa pag-monitor. Naga-monitor man si Barangay Kagawad Ben Kadagat. Okay. Ako nigli ko na ang ginpamangko to kay na. Oy, mayong gabi man sa ako ang ig-agaw diha, Sir ig-agaw Bayawa sa Pandanon ang iyang asawa po danaw kag ugangan. Daghang salamat pod sa daghang salamat jud sa duha ka Bayo Flow. Action firing line. Kuan ko this time sa Action Dale sa Lazar Makaksyon gikan sa syudad sa Bacolod bisan isa lang ka balita. Action Radio City Hall report. Action Dale, may gabi. Action by para sa mga returning residents humalin sa Luzon area, no? Padulong din sa mga syudad sa Bacolod. Swab and go ang policy nga ga-implement sa LGU sa Bacolod City kasunod nga nagtapos na ang travel moratorium action, Brian. So subong adlaw officially Action Dale. Klarohon talang swab and go, meaning paabot ni dapat mapaswab sila pero pwede sila rikta ka pa uli. Yes, Action Bray. Para lamang ini sa may mga expired nga swab test result. Butlingon, before sa travel moratorium, may negative na silang RT-PCR test result para hindi na sila maggasto pa dito sa may National Capital Region Action Bray. So, pwede lang sa gihapon nga usaran importante nga tabid, no? Ila sa gihapon nga dalon ng kopya sa negative RT-PCR test result Action Brian. Kag once nga magabot sila sa may sila airport, sugaton sila sa city bus, kadto sila sa may Bro Center, dira sa may Bay Center. Kag ay paidalam sa swab test ng Action Bray, kag pwede ka home quarantine kun mayara sang separado nga banyo Action Brian, sila sini nga mga panibalay. At least klaro ta subong ha nga ining swab and go amo lang ni may mga negative results sa nagligad nga moratorium. Pero ang normal nga regulasyon sang 101 nga pag-abot diri kung may negative result ka lang within 72 hours, no swab na Action Dale sa Bacolod. Yes, Action Brian. Rasa na sila sang home quarantine nga gatawag since wala man sila yanabtan sang moratorium sang or after na moratorium sila nag-decide nga magpaidalom sa RT-PCR test Action Brian. So same sa gihapon ang mga policy kag requirements nga gina-require sa Tatapani City Councilor Cindy Rojas nga mo ang in charge sa mga local stranded individual kag returning residents Action Brian. Pero gina-encourage din ni Councilor Rojas nga kung mahimo bisan swab and go ang policy, kung wala Action Brian sang separado nga banyo sila nga balay medyo bulabudlay basta ang risk wala nga mag-positive kag malatnan ang iban nga miyembro mas mayo nga sa pasilidad sang syudad Action Brian like mga eskwelahan. So galing ang mula na medyo ulo antos Action Brian. Pwede man hotel pero ang mga LSI returning residents sila sa gihapon ang mag-shoulder or magabayad sa ila sining expenses samtang nagahulat sa ila sining swab result Action Brian. Action Day, talagi lang may i-correct lang ko, I'm sorry. Barangay Balabag sang La Carlota, mga lagran, hamanakon. Kaya dito, subang may stricto man to nga health protocol kaya doon nagdamo-damo man tong positive. Kaya correct ko lang ha, Barangay Balabag. Action Del, go ahead. Thank you, Gid. Yes, Action Brian. Ang assurance lang, balik Councilor Cindy Rojas, ang Bacolod DOC nga i-prioritize ang resulta no, within 24 to 48 hours, Action Brian. Sining mga returning residents nga mayroon sang negative nga RT-PCR test result o galing natin sa travel moratorium. Ating tingog ni Councilor Cindy Rojas. Kutob sana hinder sang ilang mga travel plans, moratorium naton sang ang sugod sa moratorium the last time was April to
11 and then April 13 to 19, no? So for those nga affected sa atong travel moratorium kag may mga expired swab, no, nga gitang attach sa SPAS pagkuha nila sang travel coordination permit, matuno na naton, no, for sa inang window na nga 2 weeks nga naguntat ang biyahe, but they have to show the expired swab nga na-expire during that number of days. Now, pag-abot na din nila, for those nga wala sang updated na RT-PCR swab result, expire na, batuno naton, pag-abot diri, i-swab na sila kag home quarantine. So gato na sila sang city bus, no? They'll all be brought to Bay Center sa atong Grove. And then ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas Action Bright. So gina-expect niya damo-damo naman ng mga LSI Secretary ng Grasiren ang lasing mga application na requirements ang pagabatunon sa iya sining talatapan Action Brian. Pangabayon tala ni mga travelers ta, bangod hindi man tuman giga stricto ang Bacolod sa ilang home quarantine tumanon talang amo na aton Action Day la. Yes, Action Brian. Kaya kung lang mabasi positive takot ako gitang risko nga mga membro sang pamilya maapektuhan man Action Brian. Yes, amo gina amo nang unay hambal ta una gid nga mapektuhan sini pamilya nyo gid. Di kung maglala na karo sitwasyon nyo hindi problema gid nga dako. Yes, Action Brian. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Rad. Action Firing Line. Salamat Action Dale, balita gikan sa syudad sang Bacolod mga ka-aksyon. Tiamo na lain-lain hang health protocol ang probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Explicar ko na liwata. Talagid lang kami para asang flash report patrol ta. Accident detection. John, good evening. Action na break ang patrol sa karon nga mga trion. Ang live nag-report diri mismo sa may economic highway bala sa barangay sa Bobsalad sa Bacolod. Kining isa ka accident nga nagdunsad sining gabi involvado isa ka motorsiklo kag isa ka tricycle. Ang tabo sa reduction bray is lunsay ining tricycle kag motor pakadto diri sa may Deca Homes balang area nga direksyon nila alin sila sa may barangay Sumaga. Doon nagasundaray sila o galaki medyo madasig siguro ang pagpadalagan sa motorsiklo na bungguan sang motor ang likod sang tricycle at siyembray. Natabo imbes nga mag-diretsyon ang pagpadalagan sa iyang tadlong direksyon ginwarik na naka-tricycle ang iyang malabela diri pakadto sa may kakudngan bala kabrukang Center Island diri o kabro magasiparal sa duha ka mga dalan puno na di ka mga hilamon talag-as pa bang hilamon so diri nagdasok ang tricycle at siyembray, no? Galing kaya motorsiklo pagkabunggo sa likod sining ako na motor pagkabunggo sa likod ng tricycle pero nag-expect mo lang may bungguan pa sa ay nagdiretso sa sabay nagsud-sud sa may salog diri ang agya pero tikraba sa nga iya diri nga ginlakat pa kag ang distansya mismo no sa ning motor kag sa driver lalaki ang driver sang motor nakaangkon sang kapedasan sa iyang lawas after kay na ito kung conscious siya kay gindala sa sunod rin sang BFP o kuna Bacolod City Fire Station Panokoy ang response unit no nilang emergency response unit Action Bright alas bong sunod sang ilabra emergency responder ginabulong ginatatap sa mga emergency responders abis no ining driver naman sang tricycle babae inisa wala pa napon na istorya kaya according diri sa Iloy doon na trauma ining babae no kaya legit ining babae dito ning alin sa may bangka do sumag to dampe galing kay nagdulong isa sa iya nga pakaisa tapos pauli na kontani isa mo sa oras ka pauli kaya mo na problema diri na perti diri ka dumdulong nga lugar hindi mo pakita kaysa kung may sugat ka kay kataas sa mga hilamon sa tunga sang dalan amo ning difference di kay ang hilamon niya ara sa tunga sang dalan Action Bright no okay duwa ginamalimpyuhan din dapit na action dyan itong duwa ka motorsiklo nga nagtumbling ba na duwa man to patay? Diri lang ni tulunan lang gid. Oh, Jesus. Diri ni siya. Pero ang mga hilamon dito nga amo to nagpugong sining tricycle kay kunula iguro na punggan to may maguro dumiritso pag sa talog diri tricycle amo naging kakulba ibla kay dasig na kulo pagwarek kay mo winarik lang patoo and then nagapuga lang gyapon Action Bright ining babae kini kay katag-as kada baskog bala aldo nagabato ang kakuggan to nga diri na pundo ko na punggan ang tricycle Action Bright
Kaya ang pagpaiba rin ni Sir Anico, ang investigador sa police station number 9, ay balawan nila nga hubog gali ang driver sa motor, no? Bago lang tigin palabot sa ato, hubog ang driver sa motor, and dalo nila sa hospital Ingagaw, ang driver sa tricycle na tanagupod sa may station number 9 para sa nagakaigo nga investigasyon. Sa nga materiyon, pa-pull out kami kay Turte, gili katulom, may isa din mabilin na kulbaan, kagili ko na hindi lang yun, kay area, wag isang suga no? Sa matalaw na ni palusot sa may barangay Kabog, Suraj, sa Bacolod. Ang dugang kita rin accident sa Matis Matason dari sa Gapos sa Brigam sa Matis Professional Camp sa Radyo Bacolod. Rata sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon na sa Bacolod Action Radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Salamat Patrol Action John Diaz sa nasabit nga lugar pag hinay-hinay gid. Sige, mga commercial ko na Action Radio Philippine Standard Time, las 8:52. Alex Montesa, dulom na da nga dalan, wala street lights, pro na da aksidente, hinol na panay, hasta linog sanay. Magisi manda Baldavid. Porte si Sir Montesa. Dejen John na late ko pamati ba ma-review lang ko. No problem. Thank you again. Judith Honyok Sombray pamati kami di sa balay while gapanyapon Snake de la Cruz and family. Thank you again. Jose Mongcal Torilla, Nonoy Castaneda, Sombray, good PM, bisan diin lang madalagan nga lugar basta may kwarta. Mila Javier Araman, Dennis Richard Tiboroma, ang waaway politika diri sa Bacolod. Okay, sige, nabasa ko na. Amy Esmeralda Dolido, Heidi Villarmino, daw gobernador man na basi dalaganan niya. Sino? Colonel Gail, good evening sir. Keep safe lang Salamat good partner. Thank you. Sadya gini daw, maswertihan gining mga John Subong, John Kapulot. Phoebe Achivar Islao, good evening Sombray, monitor monitor lang kami di sa Punta Taytay. Mapapunta Taytay, tada buwas makaon tada talambah, no? Las 8:54, sige, balik ko dugay-dugay. Tinugsang probinsya, kamatuuran, ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan.
Radyo. Pagkulong yung kagnegro sa nun inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nagbolter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang
radyo. Pagkulon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. May gabi lang sa kay Tatay Edgar, defensor kag Nanay Rosini defensor. Kag mga sisters ni Aksyon An si Dina and Ana Liza. Dira sa may Felisa naga-monitor gid sa aton nga pagpangalaga. Thank you gid no. Si Madam Ida Riosora ang palaboton nga konsihal sang Murcia naga-monitor man nga utod sang Vice Mayor sang Murcia. Gin vulgar. Why na kita sa ngingo pang-oras sa aton sining nga pagpangalaga. Upod sa bugos nga puwersa. Sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong. Station Manager sununa magbanwa sa technical side with Action Oliver Pason. Action El Rey Dotilio sa aton sining IT expert. Standby karon na sa Action 8 Patrol with Action Marlon Hinabia. Ini naman sa Action Brian Morden. Maglibati kita sa gihapon sa mga estasyon kag oras. Una sa walita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.